Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Mabatian nyo man kami sa FMR Bacolod 91.1. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa isla sang Negros nga amo na tipon subong nga adlaw. Mayor Abdi Benitez napuno na sa nagalala nga problema sa tubig gikan sa Basiwa Prime Water. Bacolod ug Negros Occidental hindi magdeklarar sa Pertussis outbreak kasunod sang nagadamo nga kaso. 20 ka mga balay nasunog sa Barangay 18 sa Bacolod City. Mga transport group nagpatigayon sa transport strike subong nga hapon. Kag sa Good Vibes, 28 Panaad sa Negros Festival nagbukas na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, transport group nga bakod kay Netco kag Undok ang nagpatigayon sa transport strike agud to ihinyo ang extension sa deadline para sa consolidation sang franchise angot sa Jeepney Modernization Program. Paguri ilangan nagbiyahe ang masobra 1,000 nga katapos ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers para mapatigayon ang pag-untat biyahe sini nga hapon. Dungan sini ang ginhiwat nga transport caravan halin sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Sini na nga Abril 30 ang deadline sang consolidation kag ang ulihi nga pagbiyahe sang traditional jeepney sandig sa deklarasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginsiling ni Rudy Catedral, ang chairperson sang Bacod Cambiada, nagakaangay ang pag-extend sang deadline agud matun-an pa sang maid-id ang Public Utility Vehicle Modernization Program tugaman sang epekto sini sa transport industry. Nagapanawagan siya sang bulig pati sa mga taxi kag tricycle drivers nga apektado ang palangabuhian. Ang grupo nga kay Netco kag Undok nagrally man sa Talisay City kag nagcaravan pakadto sa Bacolod. Nanawagan sila para sa rehabilitasyon sa mga traditional jeepney. Samtang hindi magupod sa among lihok ang katapo sang grupo nga Estone kag Febakda. Kabahin sa dalago nga transport organization nga magapadayon sa pagbiyahe. Sa number 9, pila ka mga lugar sakop sang 3rd, 4th, 5th kag 6th district ang balantayan bangod sang mahimo nga pagsambuwa sa ginapaabot 2025 elections. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang ginahulat sang koalisyon sang Love Negros kag Unega ang mga announcement sang Unega sang ilang nga mangin manok para sa vice gubernatorial race. Damlag pa, ginsiling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga isa sa plano niya amo ang pagbalik sa 4th District bilang representative karon nga magatapos ang iya nga termino ang iya tiayon nga si Congresswoman Juliet Marie Ferrer. Suno kay Lacson, nasiling niya na nga siya ang magapa-re-elect para sa iya nga 3rd term sa pagka-gobernador. Balantayan ng 6th District suno sa iya ang bahin sa congressional race. Incumbent Congresswoman karon si Mercedes Alvarez. Damlag pa nagpabutyag sang interes sa congressional race si Anay Mayor Ernesto Estrao. Ang mayoralty race sa Kabankalan suno kay Lacson, sakop sang 6th District, ang ginapaabot nga may pagkontrahanay si ginahuring-huring nga pagbalik sa mga Zyko. Sa 5th District naman, ginasiling nga may challenger si Congressman Dino Yulo gikan sa kampo sa mga Arroyo. Ang Isabela mayoralty race, suno kay Lacson, may mga istorya nga may pagsambuwa sa tunga ni Vice Mayor Juan Miguel Montilla kag anak ni Congressman Yulo. Sa 4th District naman, suno kay Lacson, ginapaabot nga may challenger si San Enrique Mayor Gilson Tubilyara. May sambuwa man nga ginapaabot sa Valladolid karon nga magatapos na sang termino si Mayor Enrique Bebot Miravalles. Ang silay sa 3rd District suno kay Lacson, mahimo nga hindi lamang one-on-one ang kontrahanay. Ginapaabot man ang sambuwa sa Talisay City. Wala sang ginalantaw nga oposisyon sa 1st kag 2nd District. Sa tunga sang koalisyon, ginapaabot nga masunod ang equity of the incumbent kung hindi maistoryahan o kung malikawan ang pagsumpunganay. Kabangkalan, there will be a battle
Sa 6th District, we're not sure kung ang away sa Congress or sa local. So hindi pa not sure. Pero I think ang 6th District is also being watched. Tuboso. Tuboso, most likely, kasi wala man siguro punta na. How about sa Talisay? Sa 50 Talisay, just like last year, there was an opponent, so I think it will be the same. Sila ito again. Sila District. ang 5th District, Arroyo. parang, Professional. parang isa lang ka LGU lang, as of now, parang isa ka lang ka LGU ang lumayara kung may, Sa DM. I'm looking at Isabela. Sa number 8, ginaabi-abi naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang oposisyon sa Dumaguete Diocese sa Negros Island Region Bill. Suna kay Governor Eugenio Jose Lacson, maayo man nga may impormasyon na nga available ng presidente gikan sa indi pabor nga partido sa tion nga magdesisyon na ini. Nagasalig si Lacson nga sa pihak sini mangin paborable sa gihapon ang mangin desisyon sang presidente. Sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bacolod sadtong Abril 8, ginsiling sini nga iya pagalagdaan ang Negros Island Region Bill nga nagaisa sang Negros Occidental, Oriental kag Siquijor. Dugang pa ni Lacson ang panindugan nga mangin inferior ang Negros Oriental sa Negros Occidental kun mangin isa na ini hindi man matuod suno sa gobernador bangod paghahatagan sa Occidental ang mangin kinahanglanon sa Oriental kag amuman ang Oriental sa Occidental. I really welcome that also. At least there's another side, no? So when the president decides, he has all information already available in his hands, no? Then he'll make that decision. And I trust that it will still be favorable in spite of the opposition. But that opposition was the same opposition before, that Negros Oriental will be inferior to Occidental. And that's not true, no? You know, we will respect what they need. They will also respect what we need. No? And the same thing with Secure. Sa number 7, rider nga ginapatihan nakainom pilason matapos nga matumba ang motorsiklo sini sa highway. Kuha sa CCTV video ang aksidente nga pagkatumba sa 34 anyos nga rider sa iya motorsiklo sa Araneta Street sa Barangay Tangub sa Bacolod Sabado sang gabi. Makita sa video ang iya pagkanusnos sa dalan upoy sa pagslide sang iya motorsiklo. Sa pagpangusisa sa Police Station 8 Traffic Section, nagahingagaw papauli sa Negros Oriental ang rider sakay sa iya ginamaneho nga motor. Nagwa nga nag-inom-inom anay ang rider upod sa iya mga abyan antes natabo ang disgrasya. Sa kakusog sang pagkatumba sa motorsiklo, nawasak pati ang helmet sang driver. Kahapon tigayon siya nga nakagwa sa ospital sa pihak sang ginangkon nga mga pila sa ulo kag nagkalain-lain nga bahin sang lawas. Sa number 6, isa patay sang gintiro ang mga estudyante sa sulod sang pilyaran. Isa ka grupo sa mga estudyante nga taga-sitio Mag-Abo, Barangay Maluay, Zamboanguita, Negros Oriental ang ginpangtiro sa sulod sang bilyaran Domingo sang gabi. Sa report sa Zamboanguita PNP, ang 4 ka mga soltero nga mga magpakaisahanay lang man ang nagainom sa sulod sang bilyaran matapos maghampang sang bilyard. Hinali na lang nga may nag-abot nga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo kag naka-helmet ang nagpalupok sang pusil sa mga biktima. Isa ka 19 anyos ang patay sa pagpaniro. May isa naman nga nasamaran matapos maigo sang bala sa abaga. Gilayon nga nagpalagyo ang suspect. Ginausisa na sang PNP ang ini nga insidente para makilala ang suspect kag kung ano ang iya motibo sa pagpaniro. Sa number 5, 20 tanan ka mga balay ang nahalitan sa sunog nga nagluntad sa Barangay 18
sa Bacolod. Ginabulubanta naglabot sa 3 million pesos ang halit nga gintugas ang sunog nga nagluntad sa Purok Interior, Barangay 18 sa siyudad sa Bacolod nga naglabot sa third alarm sang Sabado sang aga. Sa records ng Bureau of Fire Protection, 19 ka mga balay ang totally destroyed samtang isa naman ang partially damaged. Suno kay Bacolod City Fire Officer 2, Rolin Paulan, arson investigator sa ila inisyal nga investigasyon na sunog nga linya sang kuryente ang ginhalinan sang kalayo. Nagwa sa investigasyon sang BFP nga ang kalayo ang nagsugod sa ikaduha nga panalgan sang balay nga ginapanag-iyahan ni Encarnacion Rodriguez. Wala sa napilasan sa nagluntad nga sunog. Naghatag na ang syudad sang inisyal nga bulig sa mga nasunugan. Ang iban sa ila nga matamat na nga nagbiya sa evacuation center. Sa number 4, senior citizen patay, isa naman ang nasamaran sa sunog nga nagluntad sa Banwa sang Binalbagan. Patay ang isa ka senior citizen kag isa ang pilason sa sunog nga nagluntad sa Barangay San Jose, Banwa sang Binalbagan Sabado sang gabi. Sino kay Fire Officer 2 Joseph Salarda, ang chief sang Intelligence and Investigation Section sang Bureau of Fire Protection Binalbagan, ang napatay ginkilala kay Salome del Prado, 76 anyos, samtang ang pilason amo naman si Oscar Mission, 51 anyos. Suno sa BFP, na-trap si Del Prado sa sulod sang Ilapuluyan, bangod siya ang bedridden. Kag natabuan nga wala iniupod sa Ilapuluyan sa natabo ang sunog. Nagdangat sa kapin 282,000 pesos ang kahalitan sang sunog sa apat ka balay. Sa inisyal nga investigasyon sang BFP Binalbagan nga ang sunog ang nagsugod sa kusina apang nagapadayon pang investigasyon sang mga bumbero. Sa number 3, Bacolod City Legal Office ang nagpahayag nga legal ang ilang agreement upod sa SM Prime Holdings Incorporated. May isa ka grupo nga nagakwestiyon sa legalidad sang agreement sa tunga sang syudad sang Bacolod kag SM Prime Holdings sa pag-renovate sang Manokan Country sa Bacolod. Suno sa kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang City Legal Officer sang Bacolod, legal ang 40 ka tuig nga lease sang SM sa Manokan nga kabahin pa sang public market kung ibase sa ordinansa kag indi heritage site nga ginasiling sang amo nga grupo. Dugang paniting sa idalom sa Civil Code, 99 ka tuig ang ginapasugtan sang layi nga pag-lease sa propiedad sang syudad. Pathag pagidniting, ang chicken inasal ang cultural property sa Bacolod kag indi ang Manokan Country. Isa ka grupo ang nagpadala sang sulat sa SM nga nagakwestiyon sa ila sini nga transaksyon sa syudad. Nagasugod na ang SM sa ila sini nga pag-renovate sa Manokan Country. Our ordinance is state that chicken in the sun is what we have declared as a cultural property, not the Manokan Country itself as the place being declared. And also we have the one issue raised there is the ratification of the Sangguniang Pangunsod. We have that once the contract was signed and the mayor has prior authority to sign the contract, it is now binding and effective. Sa number 2, 11 na ang kumpirmado nga kaso sang Pertussis sa Bacolod City kag Negros Occidental. Isa sa nagpositibo, isa ka bulan nga lapsag gikan sa Negros Occidental nga nagtaliwan sang nagligad nga semana. Sa datos ng City Health Office, ang Bacolod City sa karon mayara sang 6 ka kumpirmado nga kaso sang Pertussis. Ang mga nagpositibo nga lapsag nagapang edaron humalin isa ka bulan, tubtub isa ka tuig suno sa City Health Office. Duha ang sa 6 gikan sa Barangay Tangub, tig isa gikan sa Granada, Handumanan, Takuling kag Villamonte. Nagsaka naman sa 5 ang kumpirmado nga kaso sa Pertussis sa probinsya.
Suno kay Dr. Gurley Pinonggan, ang Provincial Health Officer, ang lapsag na ginreport na patay bangod sa Pertussis ang napatay sa ospital kag nagtaliwan ini antes pa man nag-abot ang iya nga resulta. Ang 4 kay iban pa nga nagpositibo ang naka-recover na. Humali naman sa 1-month-old tubtub 62 years old ang age group nga apektado sa Pertussis kag probable Pertussis cases sa probinsya. Ang Negros Occidental may 26 kag ang Bacolod naman may 2 ka probable Pertussis cases nga ginahulat pa ang mga resulta. Hindi pa man makasiling nga outbreak suno kay Pinonggan kay nagahulat man sila sang criteria sa Department of Health. May 10,000 ka vaccines nga pagabaklo ng probinsya para sa mga kabataan. Paday ng pahanumdum sa publiko nga maghalong likawan ang mga matawo nga lugar kung may ginabatsyag labi na pag-ubo, mas maayo nga magpakonsulta. Hindi makamas lang if ever nga hindi kita ma-avoid nga makagwa gidya bala kung kinahanglan magwa. So especially on crowded places, kung dalon magidi lang kabataan mas mantika no. And kung may ginabatsyag hindi na lang magkadto sa mga nakadamuan tao kung ginaubo bala no. So kung pwede kuan na ani himudong ani sa balay. Kag isolation din advice naton kung may ginaubo sa sulod sa household no kay hindi ginaya magpanukulo panaog na iya kung hindi maubos ka mo yan no. So isolate lang naton ang aton house member. Kag sa numero 1 nga balita, subong nga adlaw. Handa si Bacolod City Mayor Albi Benitez nga ipa-terminate ang kontrata sa tunga sang Basiwa kag Prime Water kasunod sa nagalala nga problema sa water supply. Mayara naman sang failure sa bahin sang Seneco sunod sa alkalde kung nga natabo ang brownout sang nagligad nga semana. May report si Romeo Subaldo. Itong basakon. Viral sa weekend ang ini nga video nga ginpost ni Adrian Gantalao sa iyang reels sa Facebook. Hindi iced tea o kung kape ang kolor sa tubig nga nagatubod sa ilang gripo. Pang dinuguan na ang kolor sa tubig. Wala labot diri daw inagyan sang kalamidad ang pila ka mga barangay sa Bacolod. May rasyon sang tubig nga nagakatabo. Sa barangay Mansilingan, may mga nagaida sa mga container sa igad sang dalan para lang makakuha sang tubig nga ginarasyon. Gani na puno na si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sa press conference kay ina, iya ginsaysay nga ginatun-an na karon sa syudad ang tanan nga pamaagi kung ano ang pwede himuon kay wala gid natuman sang prime water ang nasaad sa kontrata nga paayuhon nila ang supply sang tubig sa Bacolod sa sulod sang 2 ka tuig. Section 5.1.2 states that within 5 years from November 13, 2020, Prime Water shall ensure that all consumers enjoy uninterrupted 24-hour supply by the end of the second year. So obviously, this provision by 2022, tanan nga mga consumer sa prime water should have been experiencing 24-hour uninterrupted water supply. So basically, this provision has not been complied. Suno pa sa alkalde, hindi niya makita ang pagkabalakas ang kumpanya sa sitwasyon sang pumuluyo sa Bacolod. Ginsiling sang Basiwa Prime Water nga 90 million liters a day ang kinahanglan nga tubig sa Bacolod sa kada adlaw. Kag 70 million liters lamang ang mahatag sang kumpanya. Pero pagsunod sang El Nino phenomenon, ang 70 million liters a day nga supply sang Basiwa Prime Water nagdubo pagid sa 50 million liters a day. But silingon, ang 20 MLD nga shortage nangin 40 MLD na. Pero base sa ginsabit nga pagtuon sang water expert sa alkalde, 125 MLD ang kinahanglan nga tubig sa Bacolod sa kada adlaw. Dako katama ang kakulang, sobra pa sa 40 MLD. Magasubmit ang Basiwa sang report kay Mayor Benitez para makita ang tanan nga mga ginpromisa sang prime water nga wala nila tigayon nga mahatag sa konsumidor. Handa ang alkalde nga maghimo sang tikang pati na termination sang ila kontrata kung kinahanglan. Makikita nga there is shortage of water. Where are they? Right? Are you considering taking legal action against the mayor? I'm considering everything. You're considering terminating their contract?
everything. Mabalik na lang sa basiwa. Deadline kami rin set sa ila. Tapos na deadline. We have discussed this several times. I have not seen any official permanent movement. May ginahingagaw nga pipeline project sa Bukal-Bukal Water Spring sa Alangilan sa Bacolod, pero tubtub karon wala pa sang pirmahanay nga nagakatabo sa tunga sang Prime Water kag ang kumpanya nga magadugang sang water supply. Isa pagid sa ginakainit sang alkalde kaysa tunga sang pagrasyon sang tubig sa mga kabarangayan, ang syudad kag ang mga pribado nga mga grupo lang ang nagapangita sang pamaagi para mapun-an ang kakulang sa tubig nga dapat kuntani responsibilidad sang Prime Water. Samtang, nakalabot naman sa kay Mayor Benitez ang natabo nga malapit 5 ka oras nga brownout humalin sa Huwebes ang gabi pagkadto Biyernes ang kaagahon sa nagligad nga semana. Suno sa alkalde, ini ang resulta sa failure man sa bahin sang Sineco. The culprit, ang reason kung anong brownout kita is failure on the Sineco side. It is the reason kaya ang ilang ang mga wires, no? Trip. And the reason for that is because ang tensioning na ginatawag nila, kung magtakod ka sa wire from span to span, ginabutangan mo na siya 3 to 5% sagging. Kaya kung mag-init gani, hugot na ang mga wires. Right? That is so kainit. But since wala sang 3 to 5% sagging na ginabutang sa mga tension, na expand ang mga wires natin. Gani, mas naghatag na gid sang rason sa alkalde para paboran ang joint venture agreement sa tunga sang Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated para ma-improve ang pagserbisyo sa mga konsumidor. Sa Good Vibes, nagsugod na kainas ang aga ang 28th Panaad sa Negros Festival. Ginbuksan ang nanari-sari nga mga trade fair and exhibit. Ginaagda naman ang publiko para sa nagkalain-lain nga mga activities nga naka-line up sa bilog nga semana. Nasalida na nari-sari nga mga produkto sa mga trade fair karon sa 28th Panaad sa Negros Festival. Sarang mabisita ang Livelihood and Food Security Fair, Livestock and Dairy Fair, kag Muad and PGNO Abanse Trade Fair. Dululungan man nga nagbukas sa mga themed pavilions kung sa diin ang produkto lakip na kinaadman kag kultura sang kada LGU ang pwede nga masaksihan. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagbisita sa mga pavilion, kasubong lamang nga daw ginlibot na sa mga bisita ang bilog nga probinsya. My expectation is that the Negrenses will enjoy and will feel safe. No, I think that's two of the ingredients that make a successful festival. And so, of course, we have activities that are, usually common to the public, like concerts. We have the Lingay, and food. Balantayan man ang festival dances nga sa kinaandan, nagadalas ang kalingawan. Ginapaabot ang pagdugok sa mga tumalambong sa mga concerts. Tuyo man sa probinsya nga magluwas nga ma-enjoy ang pagkaon kag selebrasyon sa ginakabig Festival of Festivals. Dapat safe and secured ang mga bisita. 1,102 ang gindeploy gikan sa Police, Coast Guard, Bureau of Fire Protection bisan pag K9 units. Naka-alerto man ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sa tunga sang kainiton suno kay Lacson, pwede man nga piliun sa mga magabisita ang oras sa ilang nga pagkadto sa Panaad. But if there's one place to be during this heat, it's really in Panaad, no? Because of the trees that we have. Tubtub sa Abril 21 ang selebrasyon sa Panaad sa Negros Festival. Kag amoyato ang natipon nga balita sa isla sang Negros subong nga adlaw. Tubtubwas, ako naman si Barbara Mijares. Maayong hapon.